Kag sa Good Vibes Rehabilitation Project para mapatahum ang fountain area sa BCGC kag Bacolod Public Plaza, suguran sininga bulan sang Pebrero. May report si Nico Delfin. Sa Mayo, posible na nga maga-transform ang bandstand kag fountain area sa Bacolod Public Plaza. Ini matapos ginanunsyo ni Mayor Albi Benitez nga sa sininga Pebrero. Sugura na ang rehabilitation project sang plaza kag fountain area sang Bacolod City Government Center. Ang bilog ng plaza, we will Pagi sa 300 million pesos nga pondo gikan sa Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o Contiasa, magakambyo sa isa sa mga matahom nga atraksyon, ang pond fountain kag interactive floor fountain sa Bacolod Public Plaza. Samtang sa Bacolod City Government Center, iga-improve man ang fountain area sa isa ka dancing water fountain kasubong sa mga kilalang atraksyon sa Singapore, USA kag iban pa nga pungsod. Kung may dalag ko nga mga event sa BCGC, pwede nga ma-drain ang fountain area kag magamit sa mga pagtililipon. by December, taong na fountain, taong na plaza nato, hopefully wala na rush. Ginalauman sang alkalde nga paagi sa pag-rehabilitate sang fountain area sa Bacolod Public Plaza kag BCGC fountain area, mas magadamo pa ang mga turista kag magaresulta sa mas mabasog nga economic opportunity para sa syudad. Nico Delfin para sa DGCast Negros.